Mga kautoran, mayong adlaw sa inyo tanan. Sa sining itiyon, padayon kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Pero sa wala pa, akon anay pagabasahon ang isa ka bersikulo sa gini makita sa Mateo Kapitulo 5, ang isa lang ka verse na makita sa 6. Kagini nagasiling, bulahan ang may dako nga handom nga magmatarong tuno sa ginapaabot ng Dios. Kay ang Dios magahatag sin katumanan sina nga handom. Ini ang pulong sa Ginoo. Kabay nga ini nga pulong makahatag sa aton sang espirituhanon nga kaayuhan sa aton mga kabuhi. Sa sini nga tion, ang tigalos ang aton pagapamalandongan nagasiling ang dako nga handom. Kada tao may ara nga handom siyang kagalingon nga magmaayo siya. Ang iban nga handom matuman, ang iban hindi man. May nabuloan ako nga isa ka estudyante nga maalam. Haring siyang grade 1 pagkadto sa high school, honorable siya. Kag sang pag-graduate niya sa iyang high school, ginpamangkot siya sa iyang maestro. Niya to, daw may maayo gid ikaw nga palabuton tungod kay ikaw isa ka maalam nga estudyante. Pero ano gid bala ang handom nimo sa imo nga kabuhi? Ang sabat sa mga bata siling niya, handom nakon nga makatapos ang akon college. Ti siling sa nagpamangkot siya amo ini, ti pagkatapos mo college maano ikaw? Nya mangita ako sang manami nga trabaho, matipon ako sang kwarta, kag mapatindog ako sang balay, mabakal ako sang matahom nga salakyan. Siling sa nagpamangkot siya nga iyang maestro, tapos nga makapatindog ikaw sang balay, kag makabakal sin salakyan, ano sunod ang imong himuon? Ang sabat sang bata amo ini, nga ti magpangasawa siya, kag magpangabuhi, kag magmalipayon sila tungod kay kumplito na ang tanan. Siling sang iya nga nagpamangkot sa iya, kulang pa ina. Ang labing importante, wala pa nimo masugid o kon mamitlang. At siling sa bata, ti ano ang kulang pa, sir? Siling siya maestro, kinahanglan nimo si Jesus Christ subo nga imong personal nga manuluwas. Kay bisan maangkon pa nimo ang tanan nga imo ginmitlang sa akon, kag si Jesus Christ wala mo mabaton sa imong kabuhi, inang tanan wala sing kapuslanan. Kay Bible nagahambal, ano gid bala ang kapuslanan sa isa ka tawo, bisan nga maangko niya ang bug-os ng kalibutan, kon madula man lang ang iyang kalag. Amuna ang labing importante. Dapat nga maangkon o kon mabaton nimo si Jesus Christ sulod sang imong kabuhi. Kagin padayon sang among maestro ang paghambal sa iya, kagamoy ni ang leksyon nga aton karon matun-an, halin tanan sa balaan nga kasulatan nga among Bible nga aton ginatun-an. Kag ang Bible nagatudlo sa aton nga ang dako nga handom nga dapat naton handomon. Una, amo ang pagdangop kay Jesus Christ subo nga aton nga manluluwas. May isa ka tawo sa Bible nga iyang ngalan si Zacchaeus.
Suno sa bala na kasulatan si Zacchaeus, isa ka tao nga manggaranon, pero gamay siya nga tao. Medyo putot siya nga sahi sang tao. Kagini nga tao, ginakilala sang iban nga mga katawan, nga tama gid siya ka makasasala. Kay man tax collector siya, amo nang iyang obra. Kag nagapangdaya siya. Ginasukot niya sang mga madamo ang mga tao. Ginapasubraan niya ang tax nga balayran sang ila propiedad. Kag ang ginahimo ni Zacchaeus nga nagmanggaranon siya, tungod kay sobra ang iya ginasukot, ang iya ginabayad dito, ang sobra, ginabulsa niya. So tama gid siya kadayaon nga tao, kag kabangdanan nga nagmanggaranon siya. Pero nag-abot sa una-una kag balatyagon ni Zacchaeus nga kinahanglan siya magdangop kay Jesus Christ, kay nabal-an niya nga si Jesus Christ nagapatawad sang sala sang mga katawan. So nagakinahanglan siya sang manluluwas nga mo si Kristo nga makapatawad siya nga sala agud nga makaangkon siya sang kaluwasan sang iya kalag. So ang ginhimo niya mo ini, may tion nga si Kristo nag-agi lang sa isa ka lugar nga natawag nga Jericho. Pagkabalo ni Jesus Christ nga maagi dito si Jesus Christ, kay may dako siya nga handom nga magpakikita kay Kristo, nagkadto siya dito. Pag-abot niya dito, may problema siya, kay isa siya kaputot nga tao, likod lamang sing iban nga mga katawhan nga nagasunod kay Kristo ang iya makita, pero si Kristo hindi kag wala siya makakita. So anong ginhimo niya? Nagdalagan siya dito sa unahan, may dako to nga kahoy nga tawag nga sikomoro, nagsaka siya dito, kag amo man tion nga maagi dito si Kristo kag ang mga katawhan nga nagasunod sa iya. Pag-abot ni Kristo dito sa puno sang kahoy, nabal-an iya ni Jesus Christ nga dito siya si babaw. Kay man si Jesus Christ, anak sang Dios, kag Dios siya, nabal-an niya ang tanan nga hulag sang mga katawan. Kag nabal-an niya nga may isa ka tao nga nagsaka dito nga amo Zacchaeus, nga gusto makakita sa iya, tao nga gusto makikita, magdangop sa iya. Busa si Kristo nagtangla, si babaw sang kahoy, kag gintawag ni Zacchaeus, panaog dayon. Nagpadalos o si Zacchaeus sa puno sang kahoy, kag naglakat sila nga duha ni Kristo padulong sa ilang balay, kay ginsingganan siya ni Jesus Christ nga karon nga adlaw magadayon ako didto sa inyong balay. So nagalakat sila, wala na record sa Bible kung ano ang ilang istoryan, pero pag-abot nila nga duha dito sa balay ni Zacchaeus, si Zacchaeus nagtindogid sa tubangan ni Kristo. Imagine ha, putot siya nga tao, kung si Kristo nagpungko sa pulungkoan dito sa ilang balay, kag kung nagapungko man sa Zacchaeus, medyo dako ang distansya sa ilang height, kabangdanan nga nagtindogid si Zacchaeus. Agon makita ni Kristo ang ekspresyon siyang guya sa iyang paghambal. Ang hambal ni Zacchaeus amo ni, siniya Ginoo, ang katunga sang akon manggad ihatag nakon sa mga imol. Kag siling niya, ang akon gindayaan, siling ni Zacchaeus, akon balikan sang 4 kapilo. Ang gusto ipahangop sini ni Zacchaeus nga iyang ginhinulsulan ang iyang sala. Kag nakita ni Kristo ang iyang tagipusoon, ang iyang hunahuna,
iyang kasing-kasing nga maminatud-on gid siya nga naghinulsol sang iyang sala. Sang una, tama sa iya kamadayaon kag mahigugmaon sang kwarta. Karon iya ginahigugma niya ang Dios kag ginahigugma naman niya ang iyang isig katao, kabandanan nga nagsiling siya ihatag niya ang katunga sang iyang manggad sa mga imol, kag ang iyang nadayaan nga mga tao hatagan niya 4 kapilo. Amo ina ang pagbag-o siyang balatyagon. Sulito na kon sang una, ang iyang ginapangad Dios kag ginahigugma amo ang kwarta. Karon iya nagbag-o, nagkambyo na, hindi na kwarta nga ginahigugma kay panghatag niya gani, kundi ang Dios na kag ginahigugma na niya ang iya isig katao. Amo ina ang tanda nga makita naton nga ginahigugma niya ang Dios kag ginahinulsulan niya ang iyang sala. Diin ina naghalin, nagsugod ina sadtong tion nga nagbatyag siya nga dapat gid siya magdangop kay Jesus Christ. Naangkon niya ang kapatawaran sa iyang sala, dito nagsugod sadtong tion nga nagbatyag gid siya sulod siyang kabuhi nga kinahanglan niya si Jesus Christ kag dapat siya nga magdangop, magkadto, magpalapit sinang Kristo nga amo ang makapatawad kag makaluwas sang iyang kabuhi. Dapat amo man sina ang aton nga ma-apply subong sa aton kabuhi. Katulad kay Sakeo, kitang tanan may sala. Ang tanan nakasala kag nakabsan sing himaya sang Dios, kag wala sing bisan sino nga tao sa sining kalibutan nga wala makasala batok sa Ginoo. Wala sing isa ka tao nga makatindog nga makasiling ako wala sing sala. Siling siyang Bible ang tanan may sala. Pero ang importante katulad kay Sakeo, magdangop kita sa Ginoo kag hinulsulan naton ang aton mga sala sa tubangan sa Ginoo, kay ang Dios nagsaad nga kun aton lamang ituad hinulsulan naton ang aton mga sala, ang Dios makatarunganon nga magpatawad kag magtinlo sang tanan naton nga kalapasan. Ang hamili nga dugo ni Kristo sarang makatinlo sang tanan nga sala sa mga katawhan sa bug-os nga kalibutan. Ginapaabot lang niya nga kita magdangop sa iya, kilalahon naton ang aton sala kag batonon ta siya sulod sa aton tagipusoon kag maangko naton ang kapatawaran kag kaluwasan sang aton mga kalag. Ikadua nga aton himuon nga importante kaayo, may handom kita nga maayo sa aton palaboton, kag amo ini ang pinakamaayo nga dapat naton nga handomon sa aton mga kabuhi. Aton planuhon sa aton nga kabuhi nga dapat kita nga mga katawhan sa Ginoo, tapos nga mabato naton si Kristo, dapat nga magkabuhi kita sing matarong sa atubangan sang Dios. Bisan anong ihambal sang iban nga tao, ang importante amo ang aton relasyon sang Ginoo. Dapat nga kita kagamo ini ang aton nga himuon, agod nga ang aton mga kabuhi magmaayo sa tubangan sa Dios. Magkabuhi kita sing matarong Dios nun, balaan nga sahi sang pagkabuhi samtang yari kita sa sini nga kalibutan nga madamo sang gumuntang nga ginaatubang naton adlaw-adlaw. Ihatag na kon sa inyo ang isa naman ka sahi sang tao
nga siya may handom nga magkabuhi sing matarong. Ang ngalan niya si Daniel. Aton kwaon jud tayo ang background ni Daniel. Si Daniel isa ka tawo nga taga Israel, pero ang ilang pungsod Israel ginsalakay sang mga soldado halin sa Babylon. Kagang hari sang Babylon nga si Haring Nabukadnesar nagkuha sang ila mga manggad didto sa Israel. Ilalbi na gid ang sulod sa ilang templo didto sa ilang syudad sa Jerusalem. Ginpangkuha kag gindala dito sa Babylonia. Luwas sina nga may mga manggad sila nga ginkuha pagsalakay sang mga taga Babylon. May mga tao nga ginbihag nila, gindala nila. Iban mga pamatanon pa, teenager pa. Gindala nito sa Babylonia. Kag dito bilang bihag, under sila sa pagbulutan sang Babylonia. Ang hari nagbando kung ano ang maayo nga buhaton sa ila. Pero nagplano ang hari, si Nabukadnesar, nga magtipon, magkuha sang mga maalam, guwapo nga mga pamatanon, kag dito trinon, mag-eskwela sila, dito sa palasyo, agod nga kon matudloan ay ning mga tao, sila amo ang kabulig sang hari. Palamangkutan sang hari kung ano ang dapat nga buhaton. Kag may napili ng mga bihag halin sa Israel. Amo si Daniel, kagaya tatlo kaabyan, si Shadrach, Meshach, kag si Abednego, napilian nga maeskwela dito sa palasyo. Sang dito na sila, maeskwela sila sunod sa mando sa hari, bali 3 ka tuig. Kag kung makagraduate sila, mahimo sila dito nga palamangkutan sang hari tungod kay nakaangkon na sila sang kaalam. Ining 3 ang ilang leader, si Daniel, naghambal sa manugtatap sang hari. Kay ginsingganan sila, may orientation sila. Siling sang manugtatap, magatinir kamo di, maga-eskwela kamo sulod sa 3 ka tuig. Kag wala sing problema ang inyong pagkaon. Kung ano ang pagkaon sa hari, amo man ina ang inyong kaunon. Kung ano ang ilimnon sang hari, amo man ina ang inyong imnon. Kag natulopangdan ni Daniel, nga kadamo sang ilimnon kag pagkaon sang hari nga igahatag sa ila, nga makapahigko sang ila kabuhi, subong nga mga anak sang Dios, kay man sila naghalin sa Israel, kag nakakilala sila sa matuod-tuod nga Dios, nga mo nagtugas ang langit kag duta, kag nabal-an nila kung ano ang nagakabagay nga ilang imnon kag ilang kaunon, mga pagkaon nga hindi makahatag sang sablag sa ila, kundi pagkaon kag ilimnon nga makahatag sing kabakod sa ilang kabuhi, subong mga anak sa Dios. So si Daniel nagsiling nga hindi sila magkaon sang pagkaon sang hari nga igadulot sa ila. Siling na Daniel, hindi kami mag-inom sinang masingkal nga ilimnon nga igapainom sang hari sa amon. Di nagsiling ang manugtatap, kung hindi kamo magsunod, kag magniwang kamo, kag magmango kamo, kay hindi kamo magkaon, siling sa manugtatap, ako amo ang ipapatay sang hari, kay wala kamo nagasunod.
Okay, naghambal si Daniel. Siya tilawilan lang, bali, pulo lang adlaw. Sobra lang isa semana. Pulo kadlaw. Kung magniwang kami, hindi ta pagpadayonon. Pero kung magmaayo ang amon lawas, magmaalam kay may kumparar sa iban, padayonon naton. Ang ihatag ninyo sa amon, kay man apat sila, utan lang, kag ang ilim nun, tubi lang, hindi bino. Utan lang, kag tubi. Amo lang na ihatag nimo sa amon, sulod sa napulo kadlaw. Okay, nagsugot ang manug tatap. Tapos pulo kadlaw, gintipon silang tanan. Kag nakita sang manug tatap, ang opisyal dito sa palasyo, nga ining apat, kaupdanan ni Daniel, silang apat, mas maayo ang lawas, healthy sila, kag mas maalam sila ikumparar sa iban, kaya ang tanan nga pamangkot kag pamangkot sa ila nabalaan sang apat. Apang ang iban wala, kag ang ilang lawas hindi kayo mabakod ikumparar sa sining mga ginpili nga bihag nga halin sa Israel. Ano ang matun-an naton diri? Si Daniel, gusto niya nga siya magkabuhi nga matarong sa tubangan sang Dios. Kag gusto niya nga iyang kabuhi manginbalaan sa atubangan sang Ginoo. Hindi siya gusto nga iyang kabuhi paagi sa limnon kag pagkaon, makahatag siyang iya sang makabig naton nga sala nga tama na ka-polluted nga klase sang sala. Kung sa mga suba pa, grabe ng baho, grabe ng higko, polluted na, lapuyot na, kag hindi mo na mapuslan ang suba nga polluted, kag lapuyot na sang higko. Hindi siya gusto sina nga klase sang kabuhi, kundi ang gusto niya nga magmatinlo siya sa tubangan sa Ginoo, magmatarong siya sa tubangan sa Ginoo. So nag-refuse siya sa mga bagay nga makapalaot sang iya kabuhi. Mga kautoran, sa aton pagpangabuhi sa sining kalibutan, ano ginpili man bala nimo kag nakon, katulad kay Daniel, nga magpangabuhi sing matarong balaan sa tubangan sang Ginoo, kag hindi nimo kag nakon pagtugutan nga may sala nga makasulod sa aton kabuhi, agod nga aton kabuhi katulad sang suba mangin polluted na nga hindi mapuslan, kag grabe ang baho. Grabe ang baho sang sala, kag ang Dios hindi makabatas magtan-aw sang kabuhi sang isa ka tawo nga napun-an sang sala. Dapat ng aton kabuhi matarong, matinlo sa tubangan sang Ginoo, hindi mahigko. So dapat maka-refuse kita, kag hindi kita bagay nga maghimo sang mga malaot nga mga bagay nga makapalain sang aton kabuhi. Si David o kon si Daniel, wala nagtuman bisan ang mando sang hari, kay nabalaan niya nga ina nga mga bagay kung iyang batonon makapalain sang iya kabuhi. Pwede kita maka-refuse ni bisan sino kung ang iya ginatanyag kag ipahimo sa aton supak sa kabubuton sang Ginoo. Isa ka tawo, si San Pedro, ginpriso siya, pero wala manggid sang dako nga sala nga ginkabangdanan nga ginpriso siya, kag ang record sina makita nimo sa Acts chapter 4. Si San Pedro ginpriso, pero pagkasunod nga
adlaw ginpagawa siya kag ginhambalan sang mga opisyal. Siling nila, pagwaon ka namon, pero sugod karon, hindi na ikaw magpangwali, hindi na ikaw magpanudlo sa mga katawan, nanungod sang kaluwasan paagi sa pagtuo kay Kristo. Hindi ka na magpanudlo sa ngalan ni Kristo sa mga tao. Walo ka siling ni San Pedro sa ila, mga leaders niya, naghatag warning sa iya. Siling ni San Pedro, binagbinaga ninyo sing maayo kung sino ang dapat na konsundon, kamo bala o kon ang Diyos. Siling ni San Pedro, para sa akon, tumano nakon ang Diyos, labaw sa mga tao. Nga, may duha ka sugo diri nga aton makita. Ang Diyos sa langit naghambal kay San Pedro. Nga San Pedro, lakat ikaw, itudlo mo, iwali mo ang kaluwasan pagi sa pagtuo kay Kristo. Inaamong sugo sa Diyos. Ano yung sugo sa mga leaders? Pagwaon ka namon sa prisuan, kag sugod karon, hindi ka na magpanudlo sa ngalan ni Kristo. Ti karon sinong sundon ni San Pedro sa sindwa, nagsiling siya, sundon ako ng Diyos kaysa labaw sa mga tao. Amo inang plastada sa aton kabuhi. Bisan sinong gamhanan, presidente o kun hari sa sining kalibutan, kung ay ginatudlo kag ginapahimo sa aton, hindi ayon sa kabubuton sang Dios, hindi naton pagtumanon. Doon buwa ang siling ni San Pedro, I would rather obey God than man. Dapat nga sundo naton ang Diyos kaysa mga tao. Dapat kita magkabuhi sing matarong, kag hindi naton pagtugutan ang sala nga makasulod sa aton mga kabuhi. Nga ginsiling nakon kung sa mga suba pa mangin polluted kag hindi na mapuslan ang aton mga kabuhi tungod sang sala nga nagalaglag sang aton nga kabuhi. Kag ang ikatatlo nga aton tanawon dire, nga mo ni ang aton handumon, kay ini amo ang maayo para sa aton. Dapat amo ning plano nga dapat naton sundon. Dapat kita nga mga tao magpamalandong sang sugo sang Dios, o kon magpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kung maghambal kita nga pamalandong, hindi na nga magbasa lang kita sang pulong sang Dios nga ang Bible. Lain man niyang pagbasa, lain man niya nga magpamalandong ikaw sang pulong sang Dios nga amo ang Biblia nga ginhatag sa aton agod nga ang aton kabuhi mangin suno sa ginatudlo sang Bible sa aton. Ti kon magbasa kita adlaw-adlaw, bisan isa pa ka oras kada adlaw, pagkatapos nimo basa, sirhon mo ang Bible, kag maglakat ka sa imong ulubrahan, kundi diin ikaw nag-aobra, ti tapos mo basa, way ka nagpamalandong, way man na iapulos. Ang pagbalandong amo ini, ginbasa mo, gintun-an mo ang Bible, kag ginkuha mo sa imong hunahuna ang mga kamatuoran, ginbutang mo sa imong tagipusoon, kag magkabuhi suno sa ginatudlo sang Bible. Katulad bala sang pagkaon, kung ikaw magkaon, siguro manamit sudan mo, pero pagbutang mo sa pagkaon sa baba mo, kag wala mo man ginusap sing maayo, tubtog nga
matunaw ang pagkaon dira sa sulod sang baba mo, kag nabatyagan mo kung ano ang sabor sang imo ginkaon, pagbutang mo sa baba mo, tulon mo lang dayon, hindi mo batyagan ang kanami sang ginkaon mo. Kay wala mo man ginusap maayo. Pulo pareha sina ang pagpamalandong. Pagbasa mo, imo ginusap sing maayo sa imong utog, tubtob mabatyagan mo ang katamis sang pulong sa Ginoo, i-apply nimo sa imong kabuhi, imo ina iga kabuhi, kag nabatyagan mo kung daw ano kanamit katamis sang pulong sa Ginoo sa imong kabuhi. Kabangdanan nga si Haring David, nagsilinggid siya. Siling niya, magatuon ako sa imong mga pulong adlaw kag gabi. Kag siling ni David, tipigan nakon ang imo mga pulong, sulod sa akon kasing-kasing, nga agud hindi ako makasala batok sa imo. Ang imong pulong, siling ni Haring David, katulad sang sulo sang suga sa akon mga tiil, kag kapawa sa akon madulom nga dalanon. Inaamo ang mga pulong nga ginhambal ni Haring David, nanungod sa iya pagtuon, nanamian gid siya magpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kay pulong sang Dios amo ang kalanon sang aton kalag. Ang aton kalag dapat nga mabusog adlaw-adlaw sang pulong sang Ginoo, agod nga magbakod ang aton espirituhanon nga kabuhi, kag bisan ano nga tentasyon ang maga atubang sa aton kada adlaw, mabakod ang aton kabuhi, kag hindi kita matumba sa mga pagsulay, kay ang aton kabuhi mabakod kag nakakaon sa espirituhanon nga pagkaon nga amo ang pulong sang Ginoo. Si San Pablo naghambal sa kay Timoteo. Si Timoteo amo ini ang estudyante ni San Pablo. Yang maestro nga nagaguide, nagabulig sa iya, amo si San Pablo. Si San Pablo, senior pastor. Si Timoteo iya bilang iyang assistant. Siya nagatrain. Ginahanas niya si Timoteo. Kabalo ka kung ano siling ni San Pablo kay Timoteo. Amo ni ang hambal niya, Timoteo, magtuon ka, study, sugo na, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ang gusto silingon ni San Pablo kay Timoteo amo ni, Timoteo, ton-i, pamalandungi ang balaan nga kasulatan. Agod nga makatudlo ikaw sang husto sa mga tao. Kung wala mo ginton-an ang balaan nga kasulatan, hindi ka makatudlo sang husto. Siguro lain-lain iya ang imo igatudlo. Si importante ang pagtuon o kung pagpamalandong sang pulong sang Dios, agud nga makatudlo kita sang insakto sa iban nga mga tao. So, siguro ang mga kinakanan makasiling-siling kagalingon, hindi man ko ya pastor, hindi man ko pare, ilalang na iya obligasyon, hindi na akon. Bisan hindi ko iya magtuon kag pagpalandong, okay lang. Kaya hindi man ko iya magtudlo sa iban. Doon naton
nga bisan ang aton mga kabataan, kita nga mga ginikanan, aton inaobligasyon ang pagtudlo sa ila sang pulong sang Dios. Ti kon hindi kay mo ya magpamalandong sang pulong sang Dios, anong itudlo mo sa imong kabataan? Kay ang Dios nagsugo sa aton. Siri niya kamo nga mga ginikanan, tudloan ninyo ang inyong mga kabataan. Samtang nagapungko kamo, imo'y hambal sa ila ang kamaturan. Samtang nagahigda kamo, samtang nagalakat-lakat kamo sa inyong pagpangabuhi, sulod o konsagwa sa inyong balay, dapat ninyo itudlo sa inyong kabataan ang pulong sang Dios, agod nga kung magdalagko na sila, hindi na sila magbiya sa ilang natun-an halin sa pulong sang Ginoo, kay ikaw nagtudlo sa ila. Karon paano ka makatudlo sa imong kabataan kung wala ka nagtuon kag nagpamalandong sang pulong sang Ginoo? Kabangdanan nga ang Dios nagsugo gid sa aton, siya ang balaan na kasulatan, pamalandungi, binagbinaga sa imong kabuhi ang mga kamatuoran, kag imo man ina ipaambit, i-share sang iban ang imong nabalaan halin sa pulong sang Ginoo. So muni mga kautoran, ang mga importante, duha na kabagay ang aton gintun-an, kagamoy ni ang aton dapat nga handumon naton nga dapat kita magpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kagang sunod nga atong tanawon amo ang pag-alagad sa Ginoo. Ang maayo kagamoy ang dapat naton nga handumon kag planohon sa aton kabuhi, nga kita magpadayon sa pag-alagad kay Kristo, tubtob nga magabalik sa liwat sa sini nga kalibutan. Nasulit-sulit ina sang balaan na kasulatan nga si Kristo magabalik liwat, kag siyang pagbalik liwat dapat nga iyang masapwan nga kita nagapadayon matinumbanon sa pag-alagad dira sa iya. Kabayng ang aton mga lawas, ang aton kalag kag espiritu sa pagbalik ni Kristo, bugos kag mabakod tungod kay kita nagaalagad dira sa iya. So aton karon tingbon sa katapusan ang apat ka mga kamatuoran nga dapat naton handumon nga maangkon sa aton kabuhi sa wala pa magbalik si Kristo sa sini nga kalibutan. Una, dapat kita nga magdangop sa Dios katulad kay Sakeo. Kag siyang pagdangop sa Ginoo, nakaangkon siya sa kaluwasan, kay siya naghinulsol siya mga sala sa tubangan ni Ginoong Kristo. Kaya kadua, dapat kita magkabuhi sang matarong nga sahi sang pagkabuhi ayon sa plano kag kabubuton sang Dios, kag hindi pagtugote ngang imo kag akon kabuhi mangin ilistaran sang sala. Kaya ang sala amo nagalaglag sang aton kalag kag sang bugos naton nga kabuhi. Dapat nga kita tao nga matarong kag amo ni ang maayo nga aton handumon. Kag ikatatlo nga aton ginhambalan amo nga nagakabagay nga aton handumon kag amo ni ang maayo nga handom nga kita magpamalandong adlaw kag gabi sang pulong sang Ginoo. Kay ang pulong sang Dios
amo ang nagaguide sa aton pagkadto sa mataro nga dalan nga dapat naton nga alagyan adlaw-adlaw. Hindi kita magsalig sa aton kaugalingon nga huna-huna. Hindi kita magsalig sa aton kaugalingon nga desisyon kay may depekto ina. Iga kabuhi nimo kag nakon kung ano ang ginatudlo sang Bible sa aton, kay ang Bible amo nagatudlo sa aton sa mataro nga dalan nga dapat naton pagalaktan adlaw-adlaw. Kagang katapusan nga aton gintunan, kagumining kaapat, nga dapat handomon naton nga mag-alagad kita sa Ginoo. Okay, may isa ka tao nga si Joshua. Si Joshua nangin leader sang mga taong Israeli noon. Pero nagkita ni Joshua nga naglisa na ang mga tao. Gintipo ni Joshua ang mga tao kaginambalan. Sila na Joshua sa mga tao, pili kamo karon nga adlaw kung sino ang inyo alagaron. Pili kamo. Kag silin ni Joshua, para sa akon, kag sa akon panimalay, maga-alagad kami sa Diyos. Nagsiling ang mga katauhan. Hindi mahimo nga talikdan namon ang Diyos. Kami maga-alagad man sa Diyos. Amo ina ang ilang desisyon ni Joshua kag iyang mga katauhan. Sila mag-aalagad sa Diyos. Mga kauturan, ano iyang desisyon mo? Ano iyang ginpili nimo subong? Kung hindi ikaw magpili, kag maghimo sang husto nga desisyon, kag magtapat nga magsiling, mag-aalagad ako sa Diyos, kung hindi nimo ina paghimuon subong, sino iya ang gusto mo nga alagaron mo? Kag kung mag-alagad ka kay Satanas, kag sa iban nga mga bagay nga hindi makaluwas sa imo, then ang imo pagpili hindi insakto. Kag wala ikaw sing handom nga maayo para sa imong kalag. Wala ikaw sing handom sa kaluwasan sang imong kabuhi, kag wala ikaw sang handom nga makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan didto sa langit upod kay Kristo. Karon, kung gusto nimo ang maayo nga palabuton sang imong kabuhi, sang imong kalag, dapat nga imong tuuhan, batonon nimo si Kristo sulod sa imong kabuhi, kag mag-alagad sa iya, tubtod sa iyang pagbalik liwat sa sini nga kalibutan. Mga kautoran, madamong salamat sa kabayeng ang Diyos magapadayon gid sa pag-upod sa aton. Karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.